Kagyahin naman pabalo namon sa inyong abang pag-good vibes sini nga weekend. Bawal ang pikon. Ini ang dapat katandaan kung magkanto sa dinag sa festival sa Cadiz City. Kinahanglan mo sang extra nga bayo, extra nga pasensya, kag extra nga puwersa. Sa street party kag lamitan na isang pinta, magka-level ang tanan. Wala may ginapili ang pagpabalit sa pinta gani. Tanan naga-enjoy. Hindi pwede ang magapangutos. Kung mangutos, perde. Aton balikan ang sinadya sa dinag sa Festival 2023 sa buwas sa tripping ni Ruming. Sa baganihan naman, sa lamaharon niya nga edad nang inkabahin siya sang nagabalabag sa pagtukod sang coal-fired power plant sa probinsya. Ginpangunahan niya man karon ang grupo sa mga young volunteers nga nagakampanya para mabuhinan ang problema sa basura. Ang recycled food ang nahimo nila nga good food para makahatag man sa dugang nga income sa komunidad. Aton kinalahon ang babae nga environment advocate kag ang iyang mga kaupdanan nga mga food waste hero sa siniman nga episode sang Paganihan.